sa Ikaayong Lawas, programa na nagbibigay ng tamang kaalaman tungkol sa kalusugan, mga health tips at health information. Alamin mula sa ating mga eksperto na mga alternative medicine doctors na pinangungunahan ni Doc Ramil Uy. Impormasyon sa Ikaayong Lawas. Pag may tisi para aron mo aptika, pag may tisi mo tungod ang may tisi puno sa vitamina, pag may tisi mo barato na o ipig-ibo pa, tungod ang may tisi alkaline vitamin C mulawas aptik pirmi dili nakakapuyon tungod sa may tisi. Mighty C, ang alkaline ng vitamin C. K5 News FM. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Sa isang pangarap, unti-unting natutupad, kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Isang layunin ng nais marating sa bawat boses na maririnig, pag-asa at tuwa ayong mababati. Namin sa inyo, serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM, kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM, ang K5 Luzon, Visayas, Mindanao, everybody says wow! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo, may puso sa kampiyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko, ito ang radyo ko, ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM, ito ang radyo ko, may puso. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Hatid namin sa inyo, serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Balit na drama, musika at kasiyahan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, sama-sama, buong mundo'y mapapawaw. Para sa kampiyon na istasyon, K5 News FM. Ito ang K5 News FM, kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang K5 News FM, kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang radyo ko, ito ang radyo ko, Kampiyon na radyo. K5 News FM, championing the lives of the Filipino.
the official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM Iloilo 88.7. Isipon yung oras sa Pilipinas, alas 9:31. Ang oras, ang builog na ginadulong sa inyo sa Kaluan sang Klinika DTX 500, the superior antioxidant. Kaagsubuman, ginadulong sa inyo sa Kaluan sang Klinika D3 Bio, the antiviral and antibacterial specialist. Kaagsubuman, ginadulong sa inyo sa Kaluan sang Mighty C, the alkaline base nga vitamin C, ang Extend Food Supplement for Men, kag sang Klinika DTX Coffee Mix. Nakakafe ka na, nakadetox ka pa. Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan. K5 News FM. Number one. Ang himpilan ng sambayanan. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. K5 Night Watch. K5 Night Watch, programa nga magahatag sang pinakaulihing nga mga balita kag mga hitabo sa tion sang kagabihon. K5 Night Watch. Night Watch, ang inyo tagabantay sa tagsa kagabi. Kag karon ang inyo anchorman kag K5 June Alojado Kapulot. K5 Night Watch. Night Watch. K5 Night Watch, June Alojado Capulo. K5 Night Watch. Night Watch.
Night Watch. June Alojado Capulo. K5 Night Watch. Oras na ton mga ka-K5. Nakalabot kita sa 36 minutos na ang nakaligad sa alas 9. Sa liwat, may gabi na sa inyo. Tanan, may gabi sa bilog nga Western Visayas. May gabi sa aton mga kauturan sa 180 ka mga barangay siningaton syudad. Sa 7 tanan ka mga distrito. Sa mga taga-distrito sang Lapos, Lapas, Harop, Mandurriao, Molo, Arevalo City proper. Kag sa aton man tanan nga mga tagpalamati sa 42 ka mga banwa. Kag isa ka component city sa bilog nga probinsya sang Iloilo. Kag sa mga kaiping man nga mga kaprobinsyahanan diri aton pinalanggang probinsya. Sa mga taga-probinsya sang Guimaras, Negros Occidental, Kapisaklan, kag Antique. Sa mga taga-Romblon, Ormoc, kag Masbate. Lakip na sa mga taga-isla sang Palawan, Mindanao, Cebu Island. Pagkutob sa marabutan sa aton nga pagwaragwag. Sa inyo tanan mga ka-K5, mayong gabi na. Kag welcome na diri sa aton nga pagpangalagad sa paratuntunan. K5 Night Watch. Sa kinandan mga K5 diri sa aton nga pagpangalagad. Pag kita nga magatalakay na sang pila ka mga dalagko nga mga issues. Mga top stories of the day sang balita lokal, nasyonal kag international. Mga mainit-init ka nagabaringaso nga mga issues. Nga aton pagatalakayon para sa subong nga gabi. Diri sa aton nga pagpangalagad. Sa kinandan, mangin kaupon man aton karon ang mga balita na kag information halin sa aton nga mga K5 reporters. Ay kantanan sa ilan na tipon nga mga balita sa sulod sang 24 oras. Pud naton karon sa patrol. K5 Aaron Lloyd Refuyo. Pud man sa kay K5 Kim Kaluyo. Samtang nga pila magkaroon ka mga balita kag information nagikan naman sa iban pa naton nga mga K5 beat reporters nagikan sa Iloilo City Hall. Ikaw po naton mga balita nagikan kay K5 Jenny Kauyunan. Samtang mga report mga informasyon na tipon nagikan sa Iloilo Provincial Capital with K5 Alex Escalante. Mga balita man kay information na tipon ni K5 Karen Badilla. And of course, mga dalagko man nga mga balita nasyonal kag balita international nagikan sa ato nga news center upod kay K5 Sunny Punay kay K5 Aliera Joy Api. Kinandan upod naton diri sa technical side K5 Andre La Pastura. Kinandan ako naman yung K5 June Alojado Capulo. Welcome gid sa inyo tanan-tanan. Diri sa aton nga pagpangalagad mga K5, today is a Tuesday. Tuesday na tagali, no? August 5, 2025. Kapit sa 5 na kita subong edisyon. Dawala mabalan ha. Gani sa ato sini nga mga pinalangga nga mga tagpalamati sa ato mga kauturan, no? Nung kadasig lang sa tiempo, kadasig lang sa mga inadlaw. Dawala mabalaan. Tapos ng bulan sang Hulyo. Ari na kita sa bulan sang Agosto. After sini bermat na kita, September na. So, anano karon mga pila ka mga balita ka informasyon nga aton pagatalakayon. Mga dalagko nga mga balita. Tanbay sa ato sini nga mga pinalangga nga mga tagparamati sa aton mga kauturan. Ari na kita sa mga pila na ka mga dalagko nga mga balita ka informasyon nga aton pagatalakayon para sa subong adlaw. Sa ato sila nga pagpangaragad. Before sina ginatamyaw nato na tanan-tanan naton nga mga followers, ato sila nga mga listeners nga nagapag-upod na, nga nagapamati sa radyo sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Sa liliswan sa inyo sila nga mga radyo FM band. Sa FM na kamo kapamati, subong FM band na kamo pamati sa kay K5 John Kapulon. Ay wala na sa AM band, ara na kita sa FM band. Sa 88.7 MHz. Ani sa ato sini nga mga kauturan dati ano pang ginahulan nyo? Star na sa aton nga mga pinalangga nga mga tagparamati samtang sa aton nga mga viewers naman nga nagalantaw na sa 88.7 K5 News FM Iloilo Facebook page. Nga
Managalantaw sa ato nga YouTube channel sa 88.7 K5 News FM Iloilo YouTube channel. Hindi ka mo na makalantaw man. Ha? Kamusta na nga aton tanan-tanan nga mga taxi drivers, tricycle drivers, tricycle drivers, tanan-tanan nga mga driver, mga bus driver, mga ining modernized jeep driver. Ayong gabigid sa inyo tanan, sa mga security guards, mga call center agent nga nagamonitor na. Sa aton nga pagpara sa mga nagapulaw-pulaw sa tion sa kagabihon, mga nurse, mga doktor, mga estudyante nga nagahimo sila mga tag sa mga assignments. At sa mga manunudlo nga nagahimo sila sila nga mga lesson plan. Lesson plan, kaglitsi plan. Namit ay litsi plan no, tamis. Mayong gabi sa inyo tanan sa mga sastrida. O ano pa? Kapulisan na to nga nagapulaw-pulaw mo sa mga gabi. Tanan nga mga nagaroving sa tanan nga mga nagapulaw kung gabi. Mayong gabi sa inyo tanan-tanan. Sa ato naman nga mga followers nga nagalantaw sa Facebook page ang K5 News FM Iloilo. Sa tanan-tanan nga mga OFW nga nagamonitor man nagalantaw. Inyo tananda, ilabi na sa mga Ilongga, ka mga Ilonggo, ka mga OFWs. Ngayong gabi sa inyo tanan ha. Mga miyembro sang John Kapulot Fans Club International, good evening. Pag sa mga miyembro man sang K5 News FM Iloilo Fans Club International man. Ha? May mga chapter ni sila, tanan nga mga chapter para wala sabit. Sa mga miyembro sang Taxi K5 News FM Taxi Patrollers, good evening man. Ngayong gabi, welcome na diri sa aton nga pagpangalagad mga ka-K5. Diri kita karon sa mga pila na ka mga dalagko nga mga balita kay informasyon. May taga Liganes mga ka-K5 nga vlogger. May taga Liganes nga vlogger kagindakop sang taga National Bureau of Investigation, taga NBI dito sa Ruwa sa Kapis. Pangod sang sungad yang hindi magbanta. Si Bugris ano pa ni si Bugrit ni sano pa ni magpuli. Gret, Bugrit. Hello boy. Bugrit. Uli na din sa Pilipinas dai. Para nga maaguman mo na tanan-tanan nga maging pangtunto mo day. Track. Kagisagi sa kapinang wasos pagkatapos hindi sa magpuli diri sa Pilipinas kay balaan niya daan nga kon pagtupa yap lang sa airport may gadapit na siya kag may gakuha na sang pusas. Bogret. Bogret. Uli na di day. Dali na di Huwag ka nahidlaw sa imo nga mga paryente di sa may Samura. Di sa mura mga parinte mo diyo. Puli na di bladay. Kadang sungad mo na daw sobra-sobra pag huwag ka ginapahilabtan, pahilabot ubra mo. Ya daw may ara kay imo, ya daw matyagan ko daw may lisensya kay imo yung magpangkomentaryo kang ang komentaryo mo. Inang above high level, below the belt. Ka-K5. Uli ka di day. Ariyo mayari naman din nga vlogger nga daw pamatyaga niya daw siya tag-iya sang social media ay. Mga ka-K5 pati mga taga NBI ito pinanghanot niya. Anay sang ulihi pagdakop sa iya. Luhod-luhod to sa magpangayop pasensya sa taga NBI yo kita mo. Daw ba kay kung pahambalon ka mo daw pamatyaga niyo daw piho-piho ka mo. Ang sungad niya sini hindi magwanta. Grabe ni kagi ko nga nabatian sabaw. Kapang hangkat inaway, kapang hangkat apungulay, kapang hangkat kunano da. Pariyo na sila sing isa pa ito kababae di nga vlogger mga sungad ya puro tanan binastos man. Naka-impluwensya sa mga kabataan. Dahil supposedly kung mag-vlogger ka mo bala nang hindi magkamo maka-impluwensya sa kabastusan sa mga kabataan dahil nang insakto lang blatan O hindi bala? Hindi kayang mga kabastusan nga mga sungad ang mong ginapagwa nyo da, bala nyo nagid nga kanan nga audience ara nagalantaw sa social media subong. Disgrasyagin. Ato ay taga Liganes kanisa, taga Barangay Guaan Liganes.
Ang kuan ni samong ginapangwaswasan niya ni isang una, batian ko na nakagi ko na nakalabay ka nakalantaw ko siya. Ginapanghanot siya, ginapang kuan niya, ginapang ulaya ang mga kuan ng mga sa mga sound system bla niyo. Well, inawa sila parte sa mga sound system. Okay. Mga ka-K5. Hasta nga sang ulihin. May mga kwanto do pati mga taga NBI to sa Rua City, kapeso pinangwaswasan niya to. May sa uno na hadlok sa NBI. Pagkatapos, naging padalaan sa sang sumon sa taga NBI. Ipagwa-guwa ya pa sa iya nga kwan, sa iya nga Facebook kag sa iya nga vlog. Kita ya pa tong sumon siya sa NBI. Kana ipagabot sa may opisina sa NBI sa Rua City. Daw kwan daw kaangay sang mumoy nga wala ka. Daw kaangay sang puring bitikon sa higad. Kag mas pangayo sa pasinsya magludluhod pangay pasinsya to sa mga taga NBI ay. Yabot. Ato to sa subong. Kung maghalambal kamo sa kwan sa social media, yung pamatyaga nyo lisensyado kamo. Yung pamatyaga ko daw mayo pa kamo maghalambal sa mga inang mga aktibo nga mga miyembro sa media. Lang tawa. Kamo nagapaguba-guba sa social media. Sagi kamo ka vlog ka mag-intra dira pagkatapos mga binastos nga mga tinaga mo ginagamit nyo. Lang tawa. Ay. Umumoy to sa ano sa umumoy sa Rua City. Sa opisina sang kwan sang NBI. Pati ako ng amigo, kumpare ko, binakbak ya daw mga pilak tuig, gawang bakbak ya man siya kay kumpare ko inang Rafi Masangya. Kita mong tungol na klase ng mga tao, blaw. Kaya sa obrahon, kuning pakalain sa ilang mga isika pariho. Sa pamatyagan mo, daw may mga diber sila yung magsagi kapakalain sa ilang isika pariho. Tapos ipagi pa sa social media. Na wala sang pangira-kira. May pagrespeto sa mga pila ka mga insya sa gobyerno ta. Pati ang taga NBI pahilabtan pa tilang tawa kundi nangamutigin. Unboxing ko no sila ni Android sa may Santa Barbara. Pag upas ka sound system. Grabe gali ka. Puro mga may isog. Mga piyo-piyo blang tado ka mga tikalon ka mga hambog blang. Sige, istoryahan tara kero mga K5 diri sa ato sini nga pagpangalagad. Samtang sa iban paginaton nga mga balita, iban pa nga mga information, nga mga issues nga pagatalakayo naton diri sa ato sini nga pagpangalagad mga K5. May ara gali nga sulat nga ginpagwa ang tatlo ka mga ABC. Mga ABC president sa ato sila nga tatlo ka mga distrito diri sa syudad sing Iloilo. Ang distrito sang Haro, distrito sang Mandurriao kag distrito sang ano to isa ka distrito Mulo, mga ka-K5. Ang ila sini nga mga sulat kalariho tanan-tanan ang ilang sulat. Nga nagapetisyon ka nagapangabay sa kay Mayor Jerry Trenya, Mayor Raisa Cho, mga ka-K5 nga ipauntaton ang mga projects ng gobyerno nasyonal, ilabi na ang flood control programs, ang mga kuanblang mga pagpangkutkot sa mga creek, mga pagpamutang sa mga kung ano-ano diri nga mga projects diri. Nga iya ini mga ka-K5 sang Iloilo City District Engineering Office nga ginapamunuan ni Engineer Pakanan. Amo ning ila nga ginatumod. Nga sa diin ini nga mga proyekto mga ka-K5 under ini sa national government kag nagapa-implementar sini among aton nga City District Engineering Office. Pero ang ini nga mga pundo mga ka-K5 ang ginpangita ini kagintinguan ni Congresswoman Jamjam Barunda pinaagi sa iya paagi sa iya gagagin paagi o kung gin download ini sa DPWH. Ang
nagpangita sang pundo amo si Congresswoman Jamjam Barunda in-download mga ka-K5 sa DPWH District Engineering Office, City District Engineering Office. Amo na kung nga nagapa-implementar amo ang City District Engineering Office mga ka-K5 ang kwarta ara sa DPWH mga ka-K5. Amo na yung ginpetisyonan kagan padalan sulat sang tatlo ka mga ABC. Pero ilang nga mga sulat mga ka-K5 palariho tanan. Carbon copy sa malipot nga Puso Gilanon, palariho gina tanan-tanan nga mga tinaga, way sang kinalain. Sa malipot nga Sugilanon, kung imo da nga lantawon, nagbasihan, mga ka-K5, ang ining nga mga sulat, isa lang ang naghimo pagkatapos gin copy-paste o kon, padya ko gani, gingamit lang ang tanan nga mga headings, ang tanan-tanan nga mga headings ang tagsa ka mga ABC Association, diri sa may Haro, Mandurriao kag inang dito Lapas mga ka-K5 din pang isa lang ang tao nga nagsulat pagkatapos din papirmahan lang sa ilang mga tagsa ka mga ABC President malanon katama mga ka-K5 na inhimo lang pagkatapos din papirmahan lang sila ay kanami so Marius na ginatawag naton nga mga uto-uto ang klase ka mga kwan na klase ka mga barangay officials, na klase ka mga barangay kapitan. Mga ka-K5 nagapakita lang na nga isa nagimo. Sa sunod gani, hindi yung paghimuon nga muna. Kay balanon ka tama, sado ka halatado, sado ka baraghal ka tama. Lain-lainon yung man wordings nyo. Balanon ka tama, nga way ka mo gagalamit ka mga utok nyo. Sa mga tiyaga ko, way gaalalangot ang mga brain cells nyo, mga unikaka ka mo. Mga brain cells yun, nagkaladto man. Kambal gani ko parte sa mga brain cells ni react na dayon ng mga call center agent mo. Sa di naman ang mga brain cells nyo ng mga barangay officials. Agi ka mo kapadala-dala sa inyong mga sulat ni. Pagkatapos mga ka-K5 nang naghimo isa lang. Matya ko gani guro daw sa opisina pa naguro to sa City Hall na ginhimo pagkatapos ginpangtagtag sa inyong mga unikaka kamo. Pabalo-balo na nga way kamo gagalamit mga brain cells nyo. Kay mo kamo sang drama nyo kang mga kadramahan nyo mga ka-K5. Gay mo na kamo sa kadramahan nyo. Pagkatapos ang mga kadramahan nyo hapos katama maabot kay nga wala kamo gagalamit sa mga brain cells nyo. Mga brain cells nyo diin para sa mga latrasan nyo. Nan istoryahan tara karon mga ka-K5 diri sa ato sini nga pangalagad ay dirigid lamang sa K5 Night Watch samtang sa iban paginaton nga mga balita kag informasyon ban pa naton sini nga mga issues nga pagatalakayon diri sa aton nga pagpangalagad. Dumduman nyo to ang ginbilin dato nga bata bala nga lalaki K5 Andre ito sa may city proper. Dumduman nyo to nga nakuha na to nakita sang isa ka security guard sang aga na pero nasubayan na gani ito pero nagakuan pa nagatabid pa yung puso do kung yung natawag nila nga umbilical cord mga ka-K5. Dumduman nyo to nan pero buhi itong bata din sa pupo ini sang DSWD o kung CSWDO na kilala na kag na-identify ang iya nga iloy. Ang iloy mga ka-K5, Maria Ihunis ni Garapuni Santissima, isa gari katibo. Ang iloy niya K5 Andre, abi mo kunano, tibo, mga makinga tibo, ti miyembro sang LGBTQ+. Ara siya sa LGBTQ+, ang sa letter L sa nakatuon nagambal ka nga letter L bo sinon lesbian o kon tibo mga ka-K5 diri sa aton nga pulong sa Hiligay non tumboy ang ining iloy gali sang sining nakita nga lapsag nga ginbilin dito mga ka-K5 sa may iligid lamang sang dalan dito sa may city proper mga ka-K5. So
ginlantaw kagin ihibalo sang ato sining mga katapos ang kapulisan pinagi sa paglantaw sang CCTV mga kakifay. Kuan nilang CCTV sumay nila sa CCTV. Itaon mga kakifay nga may isa ka babae nga ukol-ukol ya ining daw may ginakugos-kugos sa mga kakifay nga kwan nga inang panapton nga may unod nga daw bata. Tapos kinbilin niya mga alas 12 pasado sang kaagahon. Kinbilin niya sa sinang nga lugar sa diin nakita sang sining gwardya. Pagkaaga mga alas 7, paduty ang gwardya nakita ini mga K5 ngala siya nga daw may nagahulag-hulag igong inlantaw bata gali mga K5 nga lalaki. Kaya nagatabit pa yan nga umbilical cord. Yan sila nga pusod pero nang matamat na sa ginakagat sang subay mga K5. So mo ni na-rescue ini sang aton nga mga katapos ang CSWDO City Social Welfare Development Office ara sila nga paghinakop. Ang nagligad gid lamang nga mga inadlaw may isa dito katumboy kay 500 nga nagkantos lugar. Nagkanto sa DSWD kay gusto niya kuno nga bisitahon ang bata. Pagkatapos gin-interview sang taga DSWD. Pamangkot imo man ni bata. Permiro daw hindi sa magsabat. Daw hindi sa mag-ako sang ulihi. Sang daw nagmayo na iya paminsaron, nag-ako na siya nga iya ginman bata. Pero sang ipamangkot siya nga ginbilin mo. Why siya nagapatag kay siya nagasabat. Dinapatihan kag ginalantaw karon sa mga taga DSWD kay sang pulis naton nga ining iloy mga K5 nga tumboy ang may-ara sang giratawag naton nga diferensya sa paminsaron. Kaya kung wala ni diferensya sa paminsaron mga K5 tilaban-laban di niya pagwigit bata ya kaya ni bata inbusong yan mo. Hindi bla K5 Andre kasi bla ko ning tumboy ngayon tripping-trippingan man sa mga sunoy-sunoy da. Nambal sila nga bisan tibo ni pero may buho man binakbaka sa mga tunto nila amo ni nga nagbusong. Hindi man sa kabalo magpahulog, hindi man sa kabalo kuno imuon niya. Inbunag ya, inbusong niya hasta nga mabunag ya ining bata mga kakifay. Di pagbunag sang bata, bangod kay hindi mayong ya sining paminsaron, pinilin niya ang ining nga bata. Dito sa may kilis sang dalan dito sa area sang Barangay Concepcion sa city proper mga kakifay. So amo ning mga latest nga detalye sang balita may kang tanan sining isa ka lapsag buhi nakita dira sa may city proper mga kakifay. Hindi wala ka balo kung anong mga plano pero laban-laban may ma-adapt naman may mga legalidad pero ambot lang kung anong matabo kay manti inako sang ulihin mo sa sige nga istorya sa taga CSWDO. Inako sang uli sang ising babae o sining tumboy nga ini na siya ang tag-iya sang bata mga kakifay. Ipaidalo man sa check-up ang ining babae nga o ining tumboy. Ipa check-up ti kagagin na lantaw kung anong sitwasyon niya man manti pag-ula sang bata mo basib la kumabughat pagid daw kay 500. Pero may ara nga daw medyo diferensya kuno sa paminsaron suno sa pag-assist sang taga DSWD kag sa papanaysayon man sang aton nga mga pulis sa ila sini nga pag-coordinate sa taga CSWD. Yan tala karon di sa ato sini nga pagpangalagad mga K5. Samtang sa iban pa naton nga mga balita kay informasyon iban pa nga mga headlines. CSWDO naka-record sang tatrutan ka mga foundlings sa Iloilo City subong nga tuig. Kag ang ginahambal sa taga Philippine Drug Enforcement Agency nga drug cleared o sa taga DILG gali nga drug cleared mga K5 ang buot silingon sina nagakahulugan na wala na kuno sa nagabaligya, wala sa nagagamit kag wala na sa naga-engage sa illegal nga druga sa sina nga lugar amo na ginahambal nila nga drug cleared mga K5. Buot silingon kon pananglitan nga sa sina nga barangay ginhimo nila kag ginhambal nila nga drug cleared ang ina nga barangay pagkatapos may madakpa na maliwag nga K5 silingon nga ang ila nga gin-announce nga drug cleared
Nadula naman eh. Ha. Samtang Senador si Tito Soto kay 500. Hambal ni Senador si Tito Soto, sila nga mas mayo pero niya ilisan tani siya siguro kwan niya i-dissolve tani kakason tani sila nga Philippine Drug Enforcement Agency o kung pidiyan eh. Sila ni Senator Tito Soto niya kakason na lang eh. Agree ko sina sa imo Senator Tito Soto kay dugay ko na gina-propose. Kaling hindi ko senador mong mas mayo na nga ara kada kay ikaw senador. Waswasin na lang na tuduhin na lang nga kakas kag ilisi bago. Pero ang bago nga ilis mo, hindi nagkakahulugan nga ang mga tao sila man gyapon. Dapat i-dissolve tanan-tanan pagkatapos maghari sa mga bago nga mga tao nga amo ning mga eksperto ka mga maayo tanan-tanan. When it comes to illegal drug activities sa operations ang paghahambalan mga kakifay. Kay hambal ni Senador Tito Soto, sila nga dapat niya i-dissolve tani, dapat kakason tani kag ilisan lang siyang bago nga siya. Kay nga wala tupa man. Ang pinang-announce nila yung mga kakipay parte sa mga drug clear ng mga barangay sa mong ilang mga visit nila. Way gitupa nga klase Sige lang sila yung mga kakipay sang hala. Tudo-tudo lang sila nga tudo-tudo sang pasagod sa gobyerno ka mga dlagko pa sa mga sweldo sa mga yunipatula nila pagkatapos wala man sang obra lang kawakal nga sila nga mo nga barangay drug cleared naman pagkatapos sunod nga bulan pag drain sa aton nga mga pulis may madakpan na maliwat kanwa klase naman ang pulis manaton gyapon amo nagaputoy-putoy sa pagpangampanya kag pagpangdakop sa mga drugista kamo ga pahimunong kamo nagapulungko na kamo na sa inyo nga opisina. May ara magkamugani sa ginatawag naton nga mga public information officer po way magkamikbate. Nga nagapamalay-balay kamo sa mga radio station ka maghambal nga ma-report kami sa inyo kung anong amon nga mga accomplishment subunga. O hindi bala? Hindi nagkinanglanon nga kami pa nga mga media matukso sa inyo na. Dapat kamo na mismo magkanto sa mga media, sa mga balay sa mga media, kag magpa-interview, kag maghambal nga rin o ma-report kami sa amon accomplishment. Kay way magkamutupa. Kabati bala kamo mga kakifay, nga sa ginahiwat nga drug bypass operation sa aton nga mga pulis, may taga-pidiya. In coordination with the PDEA na lang na. Pero ang nagahimo sini, amo lang ang aton nga mga pulis. Dano pang pulos nyo na. That's why, nga kuya, nakakamusta ko ni personal kay Senator Tito Soto mong kay 500. Galing wala ko number siya de. Pero kung may-ari lang tawgan ko ni Senator si Tito Soto mong kambalon nga si Senator. You're very correct. Please, ipapatuloy mo yan. Kinanglan nyo ikakason mo na, ilisan lang na, kakakwaan na, kakasan na ng pidiya na kami manatupa. Ngalan Philippine Drug Enforcement Agency pagkatapos na wala matupa. Kabulayog na klase ka opisina ni. Mga kakifay, gasagsag batasan ka mga drugista subong kay nga wala ka mo tupa nga klase kahinsya. Nga supposedly, kamo ang lead agency dire. Kamo ang lead agency sa pagpangampanya kontra sa illegal nga droga tapos way kamo mga tupa. Dapuga! Kalma. Baby, kalma. Daw kuhan ko din. Masaka ang magani ko kagli kapanyapon nga no mga masaka ni salimpuduhan ko man. Avocado lagi kaon ko kag mag-inom sang ginger tea. Katapos karon dugay di TX coffee mix naman kita nyo lang to habla reaksyon sa aton nga mga pumuluyo sa komentaryo ta partes pidiya siling ni May Panisales siya wala gid pulo sir puro salita lang palaki ka mga itlog nila o kita mo. Siling ni Mary Bustillo, siling nga approve ga mo na sa sa sunod na hindi ka mag-sinyas nga mo na kaya nga nga sinyas, signature na nga sinyas nga ako nga kilala nga lawlaw. Dapat mo na nga sinyas na Eagles Love. Na muna sa sinyas ang Eagles Love. O hindi bla?
Eagles Love. Ano yung sing-sing na Eagles, no? Eagles Love. Na, amo na siya dapat, oh. Sunod, hindi ka magsinyas ako. Sige muna, dapat Eagles Love, ha? Muna, Eagles Love. Na. Ayos! Ala, sige. Ato sini nga pagpangalagan mga kakifay. Tawa bala kung nanog iman todo way gid pulos nga klase ka ahinsya sa nga gobyerno ng Philippine Drug Enforcement Agency. May gin create sila da, may ara sila da nga spokesperson. Pero nung ka nga spokesperson nila na mo nagpalapit sa makatapos sa media ka magpa-interview. Ka magambal nga may ma-report kami sa inyo sa ngamon nga accomplishment kung hindi ka mo pagkatuan kami diyada, mahipos na kamo, panamit kamo ino. Sige, sweldo nyo mayo di patula, kamo way kamo performance. Kanami sa inyo pang, tiyan mo na, una ko sa kay Senator Tito Soto, imuin na Senator Tito Soto sa nga pamaagi, nga kakaso na nga klase kahinsya kay way tupa na. Ilisis ang bago na. Hindi gani, kakasa na lang kay itingob na lang sa Philippine National Police. Kaya ang pulis amo man gyapon nga baka-baka sa pagpangampanya kontra sa illegal nga droga. Tapos ang tanan nga budget sang PDEA ihatag lang sa pulis dugang para nga magdugang pisan sa mga pulis sa pagpangampanya kontra sa illegal nga droga. Kay ginawa nila ginawa nila katipid-tipid sa ilang nga mga bypass money. Ang bypass money nila mga kakipay gintatipid nila kay nga kabudlay man nga ngimo nga kwarta nga gamiton personal. May mga intelligence fund man ginahatag ato sila gobyerno, pero ang intelligence fund mga kakipay ginakamol-kamol man nila. Maubos man lamon sa gobyerno ta. Sila man galamon ng mga pulis naton daw. Why man dili makatilaw sa dako nga intelligence fund. Kay ginagamit sa mga yudikakak nga mga empleyado sa gobyerno man, labi na sa mga nagauyat sa gobyerno ta. Kita nyo? Muna. That's why mga kaki-5 nga inanglan nga kuani dapat abi kayo daw halos pamatyagan ko sa ato sina gobyerno diri sa syudad sa Iloilo kay sa iban pagid nga mga lugar dis pungsod ta bilog ta nga pungsod daw halos tanan-tanan daway ka di pamangkuton maniguro ko sino nga politiko nga mga matarong daway gid gambal ni mo nga may mga politiko blang nga daw mga santos santong paspasan siguro. Kaway gid santos nga politiko di subungan. Mga kakifay, pinangkaw-kaw mong ubra nila. Lantawan nyo blato City Council bla. Kung way na da sang kaw-kawanay, kag way na da sang mga hinatagay. Laban-laban gahod na da. Galing kay may kuan mo. May mga ginakuan mo, mga ara nga mga hidden agenda. May mga istoryahan sila nga mga ilaman. Kung anong ila ng mga hidden agenda. Lantawa kita mo, pagduso mo sang isa ka ordinansa nga para sa mga pumuluyo. Kakita nila nga daw hindi para sa ila. Yawa, pabayaan nila. Kay riripo sila, mga istampa di guma sila. Why sila sang kuan mong karaydan? Amo na yung gobyerno, tasubong, bisan din kala makadto. Puro tanan daw ang ila ginapaminsan, ila kaw galingon. Ikaduha na lang ang ato, sini nga mga pumuluyo sa maripot nga sugilanon. Kung nagabulig man sila sa mga pumuluyo, unahon nila anay ang ila. Kung sa mga pagkaon pa, kung sa adobo nga baboy, tanan nga mga tambok, ka mga unod ubuson lakaon, tulan natag na sa mga pumuluyo. Pagkatapos ang mga pumuluyo naman, daw mga ido, mga nagahiribag sa tulan. Ilabi nagay kung tiyempo eleksyon. Nagabot sa tiyempo eleksyon mga kakifay. Daw kaangay sila sa mga ido nga nagahiribag tulan was lakbalong ang tanan-tanan nga mga unod kag tanan-tanan nga mga tambok nga mga manamit nga mga porsyon sa adobo ato na to sila tanan sa mga politiko. Tapos sa mga tulan mo ginawisik-wisik kag ginapaagawan sa mga sa mga pumuluyo. Daw mga mga ido man nga nagahiribag. Why sila balong ang tanan-tanan nga mga kanamiton ato natuya sa mga politiko ay. Chinyo da. Alak mo da. Inflation rate sa Pilipinas ang Hulyo mas naghinay para sa 0.9%. Nagnubo ng inflation rate sang Pilipinas. Diri sa Iloilo,
Kung nagnubo, kay nagsaka magyapon real property tax. Pinakataas nga real property tax, ari niya sinilo mong. Tapos, gambal pa si Rex Sarabia, ang kunsyal bala nga daw si Piho, nga daw si Katjog Kahang. Nga sila niya, let's move on. Sila niya, untatan na sa ang real property tax. Nami kay mo, hindi kakakay, kaway kay mo sa laguron. Nami kay mo, kay damo-damo kay mo kwarta, pagkaon, tanan-tanan gusto mga baklon, mabakal mo. Mga propidad mo, pwede mo man niya mapabayaran nga pagusto ka da. Pero ang mga pumuluyo, yung nga nagaantos, bangod sa pwerte nga pagmahal sa mga balaklon, bangod ginapatong sa mga negosyante, ang ila sinagin bayaran sa real property tax nga 300% mga ka-K5, amo yung nag-alanto, subong. Let's move on. Nami si Moy. Wala mo ginapamatian ang yamo sa mga pumuluyo. Ang ginapamatian mo, ang imo nga boss. Kung sino tong boss mo, sino tong amo mo, mo itong ginapatian, ang imo nga ginapamatian. Hindi kaya mga pumuluyo. Nga supposedly, ang mga pumuluyo, amo ang pamatian kasi sila ang boss kag amo. Imo ya, sinong amo mo ngayon ni kakaka? Pinakdol ta karon. Pinakdol sa ano? Pinakdol sa mga pamangkot. Storyahan tara karon maka-K5 diri sa ato sini nga pagpangalaga. Kag reaksyon sa aton nga mga baw damo-damo ta mga followers subong ga pamati subong ba no? Nga viewers ta damo gali sila subong ba. Standby kamo kay dugay-dugay pang isa-isahon ta kamo ha. Don't you worry kay hatagan ko stisya ang inyo sini nga hatagan ko stisya ang inyo sini nga mga pagpulaw kag inyo sini nga mga komento diri sa comment section sang K5 News FM 88.7 nga Facebook page. Ang mga balita ang inobatan ng buylog nang igdadulong sa inyo sa kalmo sang klinika DTX 500 kag Mighty C. Inom kamo adlaw-adlaw kontra sa mga nagkalalain nga mga balatian pareho sang high blood, hypertension, dala ni direng diabetes kag iban pa nga mga balatian katulad abi sang labi na gid ang cancer. Prostate cancer, cervical cancer, inang breast cancer, brain cancer, sarcoma cancer, kag iban pagid nga masahe sa mga cancer. Ang sarcoma cancer ginawa mo ning pinakabudlayo. Kahit tumalagsahon nga klase sang cancer ini mga ka-K5 pero pinakabudlay minibulngon labi na kon late stage na. Mga ka-K5. So kinanglano naton ini nga likawan pinaagi sa paggamit sang klinika DTX 500 kag Mighty C adlaw-adlaw nga ang kinanglan nga duwagin. Kaya mo ni siya ang right combination, pinakakampiyon nga kombinasyon sang klinika de alternatibo medicina and wellness center nga mga produkto. Kaya ang klinika DTX 500 superior antioxidant ini. Kag ang Mighty C naman isa siya ginatawag naton nga inang immune system booster. Nga ang kinanglano naton sila nga duwa nga aton nga imnon sa matag adlaw-adlaw nga tanan. Kay ang klinika DTX 500 ang puno ini sang anti-carcinogenic properties agod nga punggan ang pagtubo sa mga nagabukol-bukol nga tubo sa ato sining lawas. Kag mataas kang masaligan ng potency sang flavonoids kag polyphenols nga halin sa DSE o kundi sugar cane extract mga ka-K5 sang DTX 500 batok sa pagdevelop sang cancer. Ang Mighty C naman mga ka-K5 nga muna yung partner niya, alkaline siya nga vitamin C nga kampyon nga immune system mediator nga nagapakusog sa immune system capabilities naton agod nga patyo naman naguba nga mga selula sa lawas naton through apoptosis bago pa man nga magmutate kag mangin kanseros. Amo na ang abilidad sang duha nga ini. That's why kinanglano naton ang power duo sang klinika de alternatibo medicina and wellness center nga amo ang klinika DTX 500 kag Mighty C mga ka-K5. Ayos! Wala, sige. Para sa aton mga kauturan, hindi nyo na pahulaton pag magtubo mga bukol-bukol sa lawas nyo, hypertension, high blood, diabetes, kag iban pagit nga mga balatian katulad sa mga cancer, nagkalilain nga klase sang cancer. Proteksyonan naton kaugalingon, klinika DTX 500 kag Mighty C ang adlaw-adlaw naton nga pagaimnon. Ang klinika DTX 500 kag Mighty C nabakal ninyo sa tanan nga mga butika nationwide, sa tanan nga mga klinika de alternatibo medicina and wellness center ni Doc Ramil Oy. Diri sa Iloilo, may-ari diri sa may tupad sang Robinson diri sa Haro, sa may dalan E. Lopez, kilid gid lamang sang Centro Birch International College. May libre na sila nga check-up da ha. Dito man sa may Pasig City ara sa may
Salvacion Street, Corner A, Panis, Barangay Poblacion, Pasig City. Dito man may libre nga check-up. Sa may Banwa San Kalinog, ara sa Cosmart Banwa San Kalinog at Tubang Macdo, dan may libre mga check-up da. Kag dito sa may Orbi Street, Barangay Baybay Norte, sa Banwa sa Miagaw, may ara man dira mga KK5, libre man nga check-up. Klinika de Alternatibo Medicine and Wellness Center ni Doc Ramiloy, sigurado nga magapabilin nga healthy ang lawas ninyo. Ang oras naton mga KK5, 16 minutes after 10 o'clock in the evening. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon. Sa kapagtilaw, sa gihapon ng ibabaw, ano man ang kabudlay, importante nagaulog danay. May iwang nga magatuhaw sa tagsa kapagbutaw, at lang nga panumdumon, may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, ibatan ng problema, magtangon kang magluhog sa bago nga paglaong. Wala sang maya ay bisan nanuman kabudlay, wala sang maya ay bisan nanuman kadugay. 2016, sa Olimpiyado ako ni Dr. Mili. Before ko na Mexico, almost a decade ago, nag-desakto ako sa clear na plan sa life ko. Dali ko na-grow. Dali ko na-achieve ang mga patay na gusto ko. Dali ko na-achieve ang comfortable life. Dahil wala actually sa mga pagkilaw. And I admit there were times that I really want to give up. Only ang nagpapasis ako is ang trust and confidence of the CEO sa ako. Budlay magbira sa tao na nagsalit sa ako. Panghihinaan, magdaluya lang, pero tuloy lang. Magpapadayo sa lahat. Yes, wala pa yan. Ugot nga magkaptanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayuhan na sa kalipay. Wala sang maya ay bisan anuman kabudlay, wala sang maya ay bisan anuman kadugay. Ang Diyos mapalos. Ako si KK5 Manilin Abarapan, o kung mas kilala bilang Manilay Manil. Halos 4 na tuig na ako nga nagaserbisyo kag empleyado ni Dr. Mili. Nagsugod ako bilang isa ka empleyado sa mainstream media. Gani sa nagbukas ang oportunidad na makatrabaho ako sa K5 News FM o kung atay Radyo Bandera, daw mabudlay ang desisyon bangod magasugod naman ako sa puno. Dakot na desisyon ang pagbalhin sa Digital Media Center. Apan, nagpasalid ako sa akong kaugalingon na kung hindi ko pagtistingan, wala gid ako sa may matunan. Tugtog isa ka adlaw na bayuhan ang tanan nga pagpangabudlay sa sakripisyo tag dedikasyon. Nanging station manager ako sa K5 News FM Sara. Isa ka kadagdagan, naging panganguyuan ko. Salamat gid Dr. Mili sa paghatag sa akon sang kumpiyansa, suporta kag pagtuo sa akon kapasidad. Padayon kami nga magapaninuma nga mas nanging maayo kag magaserbisyo sa gusto. Dala ang respeto kag pasidungog sa imo nga nanging isa kahaligi sang amon kadalaglan. Mga ka-K5, anuman nga mga eksperyensya ang atong ginagyan sa sunod sang pinakatuig. Kabudlay, kalipay kag mga habilig kahandurawan. Kita, padayon nga magahugpong, bangod wala sang payaay, bisan, anuman. Handa magpalangga sa tisyon
sa inyo, kampiyon kag sincero. Pahina ng mga luha, lipatan ang problema. Magbangon kag mag-ibong sa bagong ang paglao. In behalf sa K5 News FM Kalibo, we are very grateful sa kindness kag generosity ni Dr. Ramil Uy sa tion nga nalisdan kami, may dako kami nga challenge, wala giniya kami napabayi, wala giniya kami ginbayai, most especially sang ginbaha ang una nga istasyon, dako ang iya nga lugi sa Kalibo, ginbutang niya gapon kami sa manami nga building, gintagaan kami sang trabaho, nga dako ang bulig sa amon nga pamilya kag sa amon. Wala sing bayaay, bisan anuman ang kabudlay. Isa ra ako sa nangin saksi no sa kung paano nagdako ang network kay sa pagsulod ko sa March 2019 ang mga station pa lang sa Negros kag sa Antique, pero sa pagbinuligay naton tanan and of course with the guidance of our CEO Dr. Ramil Uy no nangin dako nga network ang K5 News FM Philippines. Isa ka dako nga pribilehiyo ang akon nga pagwork sa K5 News FM no tungod sa pira ka mga pagbag-o sa akon kabuhi and at the same time ang learnings nakon bilang isa ka media practitioner no na molded sa pag-obra nakon sa K5 News FM. Sang year 2021 naglisensya ako kay Doc Ramil nga magpahuway or magpuntat anay sa trabaho because sa pira ka mga health issues nga akong ginatubang. December 2022 nag-contact ako liwat sa kay Doc, nag-apply ako liwat and fortunately nabaton ako no, and after 6 months in-assign ako ni Doc Ramil bilang station manager kan K5 News FM Kulasi. So malipayon gid ako no sa ina nga pribilehiyo. Ginambal ni Doc Ramil basta very clean lang ang aton nga record sa company, may chance gid nga kita ang makabalik patas kay Reynard. Dako atong reminder sa akon nga sa trabaho dapat i-maintain gid naton ang integrity and of course ang honesty naton sa aton nga trabaho. Mabuhay ang K5 News FM Philippines. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay, wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Sa 8 years ko nga bilang isa ra empleyado, may mga struggles man, may mga kabudlay, but despite of that, no, ginbaton ko ang pagpanghangkat because nagapati ako nga through the leadership of Dr. Minun. Isa na kabudlay, isa na ka-pressure, I am very blessed sa atong mahal nga makako, and the instrument nga gigamit niya is our boss, Dr. Minun. Rako nga mga lessons nga akon na an-an, natun-an, kag ang mga lessons karian akon ginakabuhi na mga better person tungod man sa akon nga pagiging inspired sa ginatawag nga serbisyo publiko sa pagpanguna kang aking nga CEO Dr. Ramil Uy. May mga pagtilaw, may mga kasakit man, pero wala sang bayaay, anuman kadugay, wala sang bayaay, anuman kabudlay. Ugot nga magkapdanay, aton gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayluhang kasang kalipay. Nag-umpisa kita 2019 sa K5 News FM Philippines. Nangin news writer kita, nangin reporter, at the same time nagka-programa sa radyo. Nangin kabahin kita sa production team no, sa K5 News FM Bacolod. Umpisahan naton ang pag-inubar sa aton mga digital operations. Ginapasalamatan ko gid no, ang tanan-tanan nga aton na agong nga blessings pinagi sa kalawan sa aton nga CEO. The lives of the Filipino. Wow! May puso! Night Watch, June Alojado, Kapulo, K5, Night Watch. Pabalik na mga ka-K5 diri sa aton nga pagpangalaga naton nga oras karon nakalabor kita sa 25 minutos na ang nakaligad sa alas 10.
Sa ato sini nga pagpangalagad, prober kita maghatag hustisya sa ato sini nga mga followers nga nagalantaw diri subong sa ato sini nga pagpangalagad. Pao na to na yung latest weather report nagikan sa aton nga Pag-asa. Upod kita sa kay Engineer Role Cuenca sang Pag-asa Iloilo. Engineer Role Cuenca sa latest nga weather report. Good evening and go ahead, sir. Yes sir, mayang gabi sir, kag sa aton man nga mga tagpalamat. Man aton latest weather update sa subong adlaw, August 5 year 2025. Sa karon pa dahil sa gyapon naton no, gina-monitor ining LPA nga na-monitor naton sa sulod sa aton nga Philippine Area of Responsibility. As sa balasod sa subong nga gabi, uli naton ini siya nasiplatan 715 kilometers sa east of Infanta, Quezon. Nangining low pressure area sa karon nagapedalam sa gyapon nga manabo ang tsansa nga mag-develop sa isa ka bagyo kaga southwest monsoon or habagat nagaepekto sa may Mindanao sa western section sang southern Luzon kaga Visayas. Dili sa sa western Visayas magapadayon sa gyapon ang maayong panahon, mga posibilidad lang sang isolated yung mga pagulanulan pagpangalat pa nag-oob dala sining southwest monsoon or habagat. May natubtob kasarangan naton nga hangin gikan nabagat na nakatungdan magadalay ni sila sa nga makanay tubtob kasarangan yung mga pagbalod sa aton kadagatan. Forecast temperature naton yara sa 25 to 31 degrees Celsius. Adlaw naton tunod dala sa 12 kag magabot lang kini siya alas 5:39 buwas sa aga. Agaman naton latest weather update alin di sa Iloilo Pag-asa, Rolly Cuenca. K5 News FM Hampion Report. Thank you so much na batian mga K5 latest weather report nagikan sa atong nga Pag-asa when man chance sa atong kuanang interesado kita sa LPA abi mong ti ang LPA to sa report sa atong nga Pag-asa maling kagabi hasta subong daway naman chance to nga mag develop into a tropical depression o tropical storm ka K5 kag daway man chance masulod diri sa Pilipinas matamat man sa tunaw kabay pa nga amol na pirmi no mga LPA bla ni K5 Andreo kabay pa hindi na magdevelop bagyo mamatama tunaw bla. Pero kaangay isang pagkatunaw sang aso bla nga daw kaangay isang lumabay-labay nga daw aso pa lamang. So mga ka-K5 at least daw pasalamatan nato ni kay daw ay isang tsansa nga mag-develop into a tropical depression ng ining LPA nga nasiplatan mga ka-K5 sang ato sining Pag-asa Iloilo. Sa mga mensahe nagikan sa aton nga mga followers o pangatagan tanay isang pagtamod ng ato sining mga followers nga nagapamati diri sa ato sining pagpangalagad sa kay Fred Jepoy Ramirez niya waswas idol bisang wala ka nagdaog ka man gihapon para sa akon. Thank you. Sa kay Tristan Wyatt Gulay mayong gabi man. Sa kay Luna Mondido, good evening sa tanan-tanan nga mga members ng K5 News FM Fans Club Iloilo and International Chapter 2 Incorporated. Mayong gabi sa inyo tanan. Hindi ko na pag-isa-isahon sa tanan-tanan ng mga ginpang shoutout ni Lona Mondido. Hindi ko na pag-isa-isahon basa ang mga ngalan nila. Basta mga tanan ng mga members lang. Sa kay Mon Arinal, good evening Idol John, shoutout sa Lapos Lapas from Carmona, Cavite. Nagpamati gid mabuhay ang K5 dyan. Okay? Thank you ang mga ginpang ano ganinyo, mga ginpang shout out mo wala kay 5 Luna Mondido nga mga members no. Pag makita ko din ari sila naga-comment amo pag shout out ko ang wala naga-comment hindi ko ma-shout out no. Sa kay Kinswell Dayon, may gabi siya live ni. Live ni. Live ni. Thank you no for listening no sa live sa Hong Kong nagapamati nagamonitor nagalantaw diri si Luna Mondido. Sa kay Florenda Cadavero may gabi sa kay Cliff Acosta II may gabi landa sa kay Mami Immaculate Concepcion no Acosta may gabi sa Lapas. Good evening idol, salamat kid sa paghatag hustisya sa tanan-tanan nga nagapulaw pareho sa amon. Sa kay Jesse Lelebeth Truma, listening here. Good evening to all K5 News FM led and viewers. God bless sa tanan. Kay Jesse Lelebeth Truma, good evening K5 John, kalma lang insakto gid na. Sa kay May Panisales, walang pagbabago yung Pilipinas, puro kurakot, kawawa yung mga mahirap. Sila lang yung mayaman
kapal mga mukha. Sa kay Mary Ricabar, good evening, Sir John Alojado Capulo. Take care and stay safe and healthy. God bless you and your family. Thank you. Thank you. Good evening. Kay Crucio Eliseo, good evening. Kay John Melendez, Amugid, Sir John, siling ito. Good evening, sir. Watching from Taiwan. Halin sa kay May Panisalis. Kay Lilibet Arribas, good evening man. Sa kay Rose Fajarito Chavez, mayong gabi. Sa kay May Panisalis, wala gid pulo, sir. Puro salita lang, palaki ng kanilang mga itlog. Below the belt man ng imo man. Mirle Bustillo, mayong gabi. Sa kay Florinda Cadavero, Joseph Hordan, pakaisa mo na ngang gwardyakas, agle. Pakaisa ko gritong gwardya nga nakakita sang bata itong ginbilhin. Balo ba? Kas, thank you gida mo ng mga gwardya nga mga amo ng mga dugo sang mga kapulot kag sa mga Hordan. Mga mulid kag mga platigi sa Gimaras bla. Mga mulid, platigi, Hordan, mga amante, amo na mga apelido ng mga ato sa Gimaras, amo ng mga mga grupo na sa mga kapulot man, pamilya na sa mga kapulot da. Abi nyo Gambal ka mo nga tanong concern na sa Gimaras, ang ginawaswasan mong Gimaras, away ka mo kabalo. Damo ko pamilya sa Gimaras da, dra ang amon nga dra naghalin ang amon nga pamilya nag-star. Abi nyo. Sa kay John Melendez, kay sa Pasig City Manit, kay Juden, kay Kimboy, kay Buloy, Bake, Shopee, abot mo na Sir John, shout out lang da sa Melendres family sa Kalumpang Mulo. Okay Kay Albert de la Cruz, may gabi idol John Caps, may gabi man. Jojo Sidano niya una na si Rafi masangyagin biraya, subong nagdikit naman siya. Tong vlogger mo gani. Si Florinda Cadavero, may gabi man. Jojo Sidano, nagboxing na sila ni Android sa Santa Barbara pag upas ka sound system. Gali ka. The CPU mo. Pariyo gina sila sa iya nga ginlibin-libin nga si sino ganito si Joy man to. Ang babas to puro matutanan bastos ng babae man to. Sa kay Rhea Capanas da may gabi man, sa kay Mark Vincent si Javier may gabi man. Sa kay inang pakas Joseph Hordan may gabi, kay Jojo Sidano, kay Fatima Lagarto Zapico Masiro from Ledesco Village, La Paz, may gabi. Arnold Graho, may gabi man from Balabagoharo. Kay sino pa? Kay Louie Agil. Good evening, sir. Pa-shout out kay Rapi Cilindro nga nagahugas ang pinggan. Grabe Si Marbor ka, may gabi idol. Kag sa may gabi man sa mga tanod sang Barangay Abilay Norte, Oton. Kay JC Matias, may gabi, mayong gabi, Boss Idol Sir John, watching from Tagaytay. Kay, sino pa? Si Jamie Canido, good evening. Leia Marchan Dumagin, shout out man. Banks PSG, shout out. Kay Jerry Paturara, daw masaot ko idol ba? Way ka ginapunggan, saot da. Masaot sa background music ko. Arman Bakugo ay masaw naman ta sa Langgao, kay 5 John, sa kay Zib Pinida, good evening. Arman Bakuguay, sa kay Mon Arinal, shout out man. Rosimpas, sa kay Sel Baluro Kasiple, shout out man. Sa kay Stanley Valiente, shout out. Rosimpas, shout out man. Kay Denden de los Santos, shout out. Sa kay Dedski Di Pamalio, shout out. Sa kay sino pa? Si Maggie Ilagan, shout out man. Kag sa kay Benji Asturias. Ayos, wala sige. Iban pa karon nga mga followers naton, balikon ta kamo ha. Hatagan taliwat hostisya ang mga iban pa gyud nga nagkalabilin nga mga nagpagwa no sang comment sa comment section sang K5 News FM Iloilo 88.7.
Ari Pagalio, si sino niyo? Si Mary Bay. Hello Sir John, watching from Malaysia. Sa Kailan Galvez Howard, mayong gabi Sir Idol, nagapamatigig kami diri sa Demokrasya Haro. Okay, sakay John Riel Tangga. Ti kuwa ya gid idol dakop gid siya sa NBI, hahaha. Kay man palak-palak. Gani man. Si Ligaya Riuyo. Good evening idol, shout out lang kay Bongbong nga gabi-gabi nagapamati si imo sa K5 John. Thank you. Kay Ryan Hernal, pa shout out sa kay Renan Sinato sang Canada. Kay Jonel Espanyola. Good evening idol. John, pa shout out sang Espanyola family. Thanks Sir John. Si Troy Tisoy, ara naman gali sa kwan? Gali ka? Hindi gura. To mati ko daw hindi guro sa kwan na. Sa kwan ko no sa ano na natin, radyo natin. Guro way ko kabalo. Kay dito na sila sa Bacolod, dami mong tidri kami amon niya sa Iloilo, way ko kabalo kung to. Amugid na. Normal na yan sa mga membro sang media nga galibot-libot, mga disjockey. Normal na yan galibot-libot kung din nga istasyon to. Balo ka may mga ara nga mga offer kung kaisa nga mga for greener pasture or ini gani for inang daw kwansa daw komportable sa amon nga klase sang kumpanya. Normal lang na. Kung isip-isipon mo, may kaka-15 lang, may libot-libot na kung istasyon mo. Pero sa damo-damo ng istasyon nga sudlan, amo rin ng istasyon nga nakarigalo sa akong slakyan. Amo rin ang kumpanya nga ginatagan ko yung slakyan bago pag sulod ko mo. Damo-damo na sang kumpanya yung sudlan ko. Amo lang nga kumpanya nakasakay ko sa salakyan bago nga ginhatag. Din ka pa sinaman. Ato sila nga pagpangalaga this time, check natin karon ang latest inang sitwasyon sa palibot sa syudad. K5 upon kita sa K5 Kim Kaloy. K5 Kim sa kampiyon nga situation report. Standby! K5 News FM Kampiyon Report. Victims of love. Ang imo nga kanta, blado pamatyagan ko daw nakapatuhoy sa tumboy nga nagbiling ka bata mo. Ay, wow, hindi ba? Naging post kita abitay na kasi 5 John. Victims of love, tell me what you say. Mo na nga kanta, no? Ka na, kaya na, may post kita sa Facebook. Natabo niya sa may Davao, kay 5 John. Ba't yan ako? Ay, oo. Atong ginkwan siya, ginsagod, ginpaiskwila. Tapos, pag pa-eskwela, pag-graduate na, binulagan niya. Ay, wala, intuod, no? Makon mo nga ginsagod mo, ginpalangga mo. Daw halos hindi ka nagani kakwando, halos hindi ka nagani kabulig sa mga ginikanan mo sa pamilya mo, kay siya ang ginpasulabi mo, kay ginhimo mo sa daw kaangay siyang prinsesa. Pagkatapos, ay mo trabaho, ginakahuya pa, kay mekaniko ka lang. Way sa kabalo nga mekaniko mong dagko income, asayte lang medyo mahigko lang kami asayte, pero ang mga mekaniko mo na perting dagko income. Gaadlaw na sila ya pinakanubo 5,000. Abi mo lang ha. Balaan ko na kay man kagi ko baligya nakagi ko bayay kwan inang buy and sell sa mga salakyan. Damo ko mekaniko ang makilala, damo ko mga inang kuan nga mga kilala nga mga mekaniko, ka mga damo kwarta galing kamot lang lahig ko lang sang asayte. Hindi bla, boto tuod no, nang kaluluoy to sa iya no, pero may mangani na at least nga nakilala sang sana pangasawa nga mo manahimuon gyapon siya, hindi bla. Amo ginaya ka kay 5 John, nagpalangga ka, hindi nga ubos-ubos kay 5 John. Hindi man sa kaugalingon. Unang akon pa kilala, siya kun maghigugma kagani.
Ya hindi mo dapat sila nga pag-iubos-ubos, hindi mo pag-isyen-syen. Dapat 50 dapat 50-50 lang. Balo ka mo ng tula sa una sa mga samon sang eskwela pa kami, may mga tula kami sinaparte sa love mong. Kabati ka na sina 3 kinds of love. Hindi bala mo na sa balaan mo na na. 3 kinds of love mo na popular. 3 kinds of love. 1 love is enough, 2 love is too much, 3 love is a poison that can kill a person. Kuan mo na why kasi na sang una sang sa eskwelahan ka, ginatula-tula. Batian ka lang namin, ang love is like a rosary that is full of mystery. Muna. Nami man. Pero mo gina pinakamasakit. 3 kinds of love. 1 love is enough, 2 love is too much, 3 love is a poison that can kill a person. Delikado na. Pero balaan mo bala kasi 5 John. Yung babae yan eh. Tawag na magulang sa babae. Yan ang bulag before sa graduation sa nobyoya. Amo man ang natabo, amo man ang ginhimo sa magulang niya sa to sang iyang nobya. Sang manghodya? Bali ang babae ni subong amo ni ang nang biktima ni sa nobyo yang mekaniko. Tapos sang January ang magulang ni sang babae na experience ni kaki 5 John sa nobya yaman. Bali ang ginhimo sa magulang niya, ginhimo yaman sa iba niya lalaki. Nagbalos. Nagbalos ang dungol. Chilingon nga ang iya nga magulang to sa una lalaki. So ang lalaki amo to ang hut-hutan sa babae kagin pa eskwela hasta nga makagraduate. Tapos ini naman yang manghod babae ni. Ginhimo yaman sa lalaki nga ginubyo niya. Yes, tumpak kung akong pakilala pa nga ungi niya mano lang na. Ikaw na ungi niya malo lang na. Kung si former President Irap Estrada pa, siya niya, pa-wither lang yan. Gusto magaling wither, no? Sakto magaling, no? Sakto ganyan si Faison. Bisan sa politika. Malot-malot nga. Bisan sa politika, pa-wither man. Amo gimagali to, gusto gimagali. Bot silingon may punto, hambal nila mango si Irap Estrada, nanong mango siyang nagpauso sina. Ang buhay natin ngayon ay wither lang. Pero kasi 5 John. Kung ako yung toon, mabalos man ko yung toon. Mabalos ka man? Ang akon niya waya. Ang akon pero tinakadamo-damo sa akon nga inagyan, may mga amigo ko nga nag-opdanay kami tapos may mga benepisyo nga ginkuha sa akon. After that, ang ginabalik sa akon, ginakontra pa ko, ginapakalain pa ko, ginapakamalaot pa ko, damo-damo na tabo sa akon. Pero wala kasi sa pinsan ko nga magbalos. Bailanda, let the karma came. Kita mo subong ginakarma ng iba. Kinanglanon nga magbalos kay ampo mo na sa Ginoo pangamuyuan mo kay ang Ginoo na nayabala sila da may Dios ang kalibutan kay 5 kim ako yung kapati nga may Dios ang kalibutan. Ang buhay ay parang gulong. Nasa ibabaw minsan nasa ibaba. Baw do kanta. Gulong ng palad. Gulong ng palad. Ba? Kampiyon ba? Tuod gimana ang kabuhi sa kalibutan di daw kuan ginman daw kaangay sing isa ka ruwida kun gulong minsan nasa ibabaw minsan nasa ilalim. Sino gani kanta ng kantang pertikataas tingog na tong kuan bla to ang isa sa mga membro na napatay bla sino ganito tong tagas-tagas tingog na bla Aegis no Aegis Aegis
buhay ngayon. Minsan nasa ibabaw, sana ngayon nasa ibabaw pa rin. Hindi bla mo na ang ilang tuno. Tapos ang iyan naman, sino gani ay kanta sang gulong ng palad? Si Kuano? Sino gani ay kanta sila? Ang gakanta sang gulong ng palad man. Si Eva Eugenio. Ang balaan ko lang abi kasi sa doon may gulong ng palad daw. Wheels on the bus go round and round. Ay, nano na yan? Nano, klase na yung gulong ng palad. Nami yung gulong ng palad. Yung yan ni... Sino gani sa mga? Si Eva Eugenio o kung si Dulce nga kanta. Nablang kanta, blang inang... Kung minsan ang takbo ng buhay mo. Amo na tuno yan, namin na yan. Hindi bla? Kwan sino ganing kakanta, sinaman? Si Eva Eugenio, blang. Pangitaon ko ba? Ilang taon ko ba? Kung sino ning. Ano gani title siya? Gulong ng palad. Nag-5 Andre, no? Gulong ng palad. Ilang taon tabi? Kung sino ning kakanta sini? Gulong ng palad. Karaoke. Galing. May ara man nga kwan, may ara mga Sherins Virano. Tapos may ara man nga si bebe lang taon tabi. Kung sino ga kanta sini. Ati si Eva Eugenio, kita mo na. Budlay kung tigulang ka na kay balaan mo sino ga kanta mo. Si Eva Eugenio, Basta mga edad-edad mo, ba't ano mo ganda? Si Eva Eugenio, gimang gali. Araw-araw mo na sa minsan ang takbo ng buhay mo. Pagdurusa nito'y walang hanggan. Huwag lang minamdimdim ang buhay ko. Gulong ng palad, gulong ng palad. Ang may kapal marunong tumingin. Nubo lang aling tingo kay lalaki. Kung mga kanta ni babae ni K5 Kim. Sa sunod di kwanon mo ni ha, i-memorize mo ni kay nami ni. Dahil ka na, din ka na. Are pa. Ano ginapakanta mo ko? Daw na namian ka nga magkanta na ko pirmi ha. Okay, so man na ang kabuhi sang tao, wither lang, kaangay sang isa kaguma nga nagaligid, minsan daw kaangay sang paya nga kung kisa nagakulob, kung kisa nagakaya. Daw kaangay siya sa kadagat nga kung kaisa nagahubas o nagahunas kag kung kaisa nagatao. Hindi bla mo ng mga palanggiran ta. So kinahanglan, di na si wala siya, saka kalas babaw, tay-tay da. Tay-tay na ginagyan nyo naman, nang overpass. Ano na da? Asa di nga tay-tay ni sa, nabitasan. Nabitasan siya. Ako na lang ka-describe yung nadula sa linya. Dali lang kay balikon tas kay 5 Kim kay daw nadula ang iyang linya subong iyang signal subong. Pero kitaon ang Viber ta, ang live nato sa Viber mga kay 5. Di na sa huwati dira gi masagali nag-agi sa may nabitasan no lapos to sa may sa may diversion road. Daw mo ni agyan niya subong. Okay. Din ka na kay 5 Kim, dali gid lang ha sa aton nga mga tagpalamati ha. Ay wala to laton tang signal ni K5 Kim Kaluyo mga ka K5. Okay, sige. Ayos ha. So, sige balik ko nagakaroon na kay 5 Kim sa iban pa nga mga balita kay informasyon din sa ato sila nga pagpangalaga. Kay subong may briefing sila kay laban-laban may kinamangay naman ni. Basta may briefing, butsingon may kamangay. So, balaan nyo na, intindihan nyo na. Mga kaki-5, butsingon kay may briefing, may kinamangay. Okay, wala, sige. Pangbasahon tayo mga mensahe nagikan sa iban pa naton nga mga K5 followers. Sa kay Gerald Tirol, hahaha, ang lain magsisi na lang sa idol. Amo gani,
ang lain magsisil. Si Doisky, Skyler, good evening. Sa kay Wilbert Libuna, Galantaw Magkusubong. Sa vlog niya, Sir John, ang nagapaguba dyan sa vlog, kag nagapaaway, amo ang mga bugos nga mga account. Kuha na sila, amo na sila nga natawag naton nga mga, ano gani panawag sina sa ilaman, mga ano gani panawag sina ang term sa ilan na mga bugos nga mga account, Lucky 5, Andre. Trolls, no? Trolls na. Mga trolls. Amogin man na, ako na mo damo ko trolls ha. Like for example, mag-live ko, abe, kag gawaswas ko parte sa politika sa syudad. Ako dabo na yung trolls ka sulod. Nabuyayaw kanila dayon. Kaya, sakay Cynthia Pamunag, Sinina Bayaron, nya dumduman mo pa ako, idol. Ilang taon ko ba yung mga picture? So, hindi na ko ka dumdum, mamaw. Si Cynthia Pamunag, Sinina Bayaron. Pasensya, hindi ko ka dumdum. Okay. Sa Barrio Obrero, taga Barrio Obrero, about ito yung itsura mo, be. Sige don't worry, kay madumduman ko na kung makakitay kita personal, madumduman ko na dayon. Dire abi sa Facebook galain ang mga itsura kung kaisa mong sa kay Riza Pedregosa Matyong. Pa-shout out Sir Idol from Barangay Hinumoy, Alimudyan, Iloilo. Okay? Sa kay Gerald Tirol, sa kay Joker Arroyo. Good evening, Idol John. Greet ko lang ang self ko nga nagapamati sa imo. Okay. May gabi na sa kay Joker Arroyo. Panamyaw ni sa kay Joker Arroyo man. John Espanyola, good evening siling niya. John, okay, sige. Ara na, nagbalik si K5Kim. Nagbalik ko ang taliwat si K5Kim, no? Sa sininga siya tapos ng briefing. K5Kim, go ahead. K5 John, I'm back. Okay. Tapos na. Abay, ginobligaran na kita kay K5 John. Pero, naglibot-libot kita sa may syudad, syudad lang asang Iloilo, sa nalain-lain ng mga distrito, ang mga ginpadulungan nato, no, area sang Haro, area sang Lapas, Lapus, City Proper, Mandaluyong, dalos tanan kay K5 Enrico, even no sa area man sang Molo. So far, sa buong gabi, matulutauhay ang aton sining dalanon as compared sang nagligad barang mga gabi kay K5 John, no? Mas sa mga tolerable balarang traffic kay K5 John today compare sa kahapon kag sang nagliligad pagid niya mga inadlaw. Ti ang makita naton sa mga plaza naton, sa mga pampubliko nga lugar, sa mga ospital, from time to time no nagalibot aton sining police visibility sa mga different stations diri sa ICPO ang mas ginpasangkad no dira sa may area sa Haro Plaza, sa may atubang dira sang convenience store, sa may area sang Lapas nagalibot-libot man dira lapit kay na sa may merkado amo man no may pila pa ka mga nagalagaw-lagaw dala no sang ila sa mga motorsiklo sa mga pribado nga salakyan kay 5 John kag so far ang aton sini nga panyempo kay na medyo nagtulutog pa ang pagtulo pa na riti pero naguntat man gilayon kay 5 John kag all in all no matawhay ang sitwasyon sa palibot sang syudad sang Iloilo at subong nga gabi. Ati mayo gid no at least way kita sang dapat nga kabalakan kay at least nga to sini nga syudad matrutawhay lalabot sina daw laka na naman sa masalakyan may police visibility tahom katama sa syudad ta nami istaran livable city ang Iloilo City. Ay abaw pero awala gali kasi 5 John no right after nga natabo tong rumble bala to sa may ICC Mandurriao nakita naton dumalaka na lang gid subong ang mga kabataan nga nagagadyang-gadyang kun gabi. Subong lang na kay ginabantayan pa sila mong latawabla pag malikat-tikatan nga daw medyo gapawala naman aton nga mga pulis kag ang mga barangay opisyal tabla kay ara naman na sila. Naman the mouse will play when the cat's away kuno mo. Ay, di ba?
Oh, dako grabe subong guro ang cat ya kasi John. Nga mo gani. Nadlok pa sila niya, baydan niya dako isa niya sang kuan sang kuring nga bantay. Nago tanay bro. Wabla pag war sang mapabayaan bla kay dugay kibot ka na aran naman na sila. Ang mga dungol ko nami panglatiguhon. Una chang chimpo to sang unang ginapanglatego sila para taralas man sila gali. Ang ginapang tiro sila sang airsoft sang una to, taralas man sila. Subong kay daw kwan daw ginapabayaan sila daw sagsag mga batasan sa mga tunton ng mga dungol nila niyo. Gasaler ka kay Pardon, gasaler gen. Pero actually mo na gani no na notice na ton. Damo si mga kabataan niya isog pa sa nanay kay tatay nila. Damo na sila nakilala ko. Kung sawayon ka mga ginikanan nila, daw sila pang maisog tapos ang ginikanan na mo pang nagapaubos. Bato. Tapos ma'am. Bato. Ma'am, balang bata kasi 5 John niya. Wala man ako handong ibata niya ko. Mayara pa na. Magasabat pa na. Niya bato siya. Mayara ko siya nga ginikanan. Bawa mo ni ka sa silawayon. Sino mo may paway ka lang na bata. Sabat siya niya tinga. Naghandong mga bataon mo. Wow. Untung mga kabataan pa. Nga naman kay John. Sa una ya, normal na yan nila. Sa hanger. Ano pa yung paha sa una ya. Form of discipline yun na yan sa mga balay, sa mga Pilipino. Pero subong ya, mambal, pag kuha mo pa lang, amalya. Ano naman, mga picturean ka ka. Isend mo sa DSWD, report ka. Hindi lang kay picture, video pa. Videohan ta ka. Yan lang tawag. Siya bakula ko bla kay videohan ta ka. May klase kag. Pagkatapos video, i-report sa DSWD do. Ang nanay, ang ginikanan na mo pang mapriso. Lantawan nyo, kay gin-spoil yung mga kabataan, subong. Inabangod siyang ginhimo nga layi o kung kasuguan sa aton gobyerno nga wala nagakaangay. Okay man na siya, kay ti may ara gid man iya nga mga battered children, may mga inang ginapangkastigo nga mga bata, pero nadala na sa layi supposedly ang kung ginakastigo kimo sa ginikanan mga sobra-sobra hindi bala ginakuan man Pausi na kasi 5 John, violence against women and children. Ang inang kaso na kontra sa mga kabataan kag sa mga kababaihan okay na kay may juvenile law pagin mo tilang tawa kun itapos. Amo nang ilang nga ginasandigan subong kita nyo pati mga kabataan subong mga tagpulok tuig dusa ka tuig ginagamit na gani nga manog deliver sang illegal nga droga sang shabu kay nga balaan nila nga hindi madakop ang mga kabataan di masita kay kung sitaon mo hatag. Like for example, pasipalahan mo lang bisan sa eskwelahan pasipalahan mo lang sang gamay sang mga tinaga nga mga masakit ang mga kabataan, pwede ka mapapriso bangod kay ginahambal nila nga affected ang ilang inang ang ilang pamisaron o hindi bla? Nan. So, ang ilang amo nang pinaka problema tagid. That's why nga mga ginikanan ilabin ang mga manunudlo subong magtudlo sila kapawala man. Pag magdinungol kabataan mo, siling sang mga manunudlo sagi mo ko sa YC mo sige may sweldo kuya man. Hindi black K5 Kim? Makabuhinan. Sa una ka K5 John. Sa una yung makadisiplina kay ang teacher. Sa una yan, dunduman ko. Wala na. Siluton. Kaya sa maestra kung magpasaway ka. Or medyo kusiyon yung K5 John. Pero subong hindi na pwede ka K5 John. Kita mo din gising-gisingan mo. Ginabinting yung gising-gisingan mo diyo. Kaya gani Lucy. Sige ko na sa mga K5 John. Hindi gani Lucy. Ako sa classroom. Sige na namiyan. Gani ako sang hilot sa maestra ko. Sundog ko pa rin dahudan ko para gani Lucion ka sa hita. Akon kagi ko nga man, ako nga daan halin sang gamay ko suluganon kaya man. Medyo may pagka komedyante ako ya sang una sang halin sang gamay ko. Akon nga mga classmate ginapakadlaw ko sa may sulod sang klase samtang ka klase amon maestro. Ginaulit ko sila tiga kinadlaw sila. Sila sa maestro sino gagi kinadlaw ni sila man. Nakita ya ako gali ang kapakadlaw sa mga classmate ko, wala pungkuyon kay eraser. Pagpungkuya sa ako sa eraser, duko ko ang classmate ko muna igo. Sila nga tindog disto nga kapulo to para nga why na problema masigi ko diya sang klase. Ikaw ya tindog ka lang disto nga. Tindog mo disto nga Sige ko tindog sa tunga. Sige mo gyapon kulit sa mga classmate ko kadlaw mo sila gyapon.
Siling sa mga classmates, siling sa akong maestro, siling sa lawayon, kini mo kapulot. Pero subong makita ko sa akong maestro, to mamalsa nga sa niya, pagkasalawayon mo kung kisa, nagamit mong sungad mo. No? Subong mga kabataan, hindi na sila masaway sang mga manunudlo. Gamay lang nga pasipala, ang kabataan, tuksoon, kag ikuanon ka, kasuhan ka, i-filean ka kaso nga manunudlo, kay apektado ang ilang nga mental health. Mayobla na, kay 5 Kim. Pero kaki 5 John, tawag nga may flash report lang kita. May nagluntad nga stabbing incident sinigid lamang nga gabi, no? Jesus. Ongoing pa sa karon ang hot pursuit operation dito ya sa may Banwasang Kabatuan. Ini ang nakabuko dira lang lapit ko na ya sa ubos no sang tindahan sang Kabatuan Iloilo. Sakop no sang Barangay Zone 3 sa may Bermejo extension kay 5 June. Accordingly, sa nakaparagyo no ang ining suspect kag ang ining biktima allegedly gin buno o kanabunan kay Kay John sa initial information naton sa dughan kay John. Okay, sige abi ko na diri sa Iloilo City ba sa out of town galini sa Kabatuan. May nagpadala sa mensahe sa aton kay John. Okay, sige so i-verify nato nina kag lantawon kung malabot nato ng talatapan sang Kabatuan Police Station para makuha nato ng latest nga report. Salamat kay 5 Kim. Sige, para sa situational report, ang hindi nga mabalita ang radulong sa inyo sang kaalawan, sang MyTC, ang alkaline-based nga vitamin C, sarang mabakal sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. Upod sa patrol, K5 Raymart Espeha. So naman si K5 Kim Montaño Kaluyo para sa Kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag karingawan sa Iloilo. Number 1 na kita, K5 News FM. K5 News FM. Kampiyon Report. Ang mga balita ngayon na batian mga ka-K5, ang builog nang ginadulong sa inyo sa Kaluan sang Klinika D3 Bio, the antiviral and antibacterial specialist. Mayo ini para sa mga kauturan naton nga nagabalik-balik ang hilanat, sipon, hilanat, ubo, trangkaso, mga biktima o kung mga naigo kita sang viral and bacterial infections mga ka-K5. Ari na ang ginahulat ninyo, aring solusyon, Klinika D3 Bio. Ang vitamin D3 nga may virgin coconut oil, kag ang virgin coconut oil nga may vitamin D3. Amo ni siyang importante kinanglano naton nga Kaya ang D3 Bio mga ka-K5 para sa mga virus katulad sang dengue, namit man ni siya. No? Kay isa ini siya ka superfood supplement kag ginhimo gikan sa cold pressed extra virgin coconut oil. Ilabi na gid mga ka-K5 nga may upod pagid nga vitamin D3 nga pareho may mga maayo nga natural antimicrobial properties. Ilabi na batok sa mga viruses, pareho sang dengue, COVID-19, mga meningococcemia, mga leptospirosis o ano paging kasi sa mga viral and bacterial infections mga ka-K5. Ang medium chain triglycerides nga halin sa cold pressed extra virgin coconut oil nga parte sang D3 Bio ang ginahimo sang lawas naton into monoglycerides, no? Isa na ina dire ang ginatawag naton nga monolaurin. Ang monolaurin mga ka-K5 nga halin sa D3 Bio gina-consider nga isa sa pinaka-epektibo kag pinakakusog nga natural microbial sa aton nga palibot. Ginapanami sang D3 Bio pinaagi sa medium chain triglycerides ang absorpsyon kag pag-usar sang vitamin K sa aton nga lawas. So ang vitamin K mga ka-K5 isa ini siya ka fat soluble vitamin nga nagapugong sa sobra nga bleeding o pagdugo kung ikaw ang ginadingge na kag kung ano pagid nga mga sahi sang mga internal bleeding sino mga internal hemorrhage pala no mga ka-K5 kag ini siya mga ka-K5 ang ginapanami man sang D3 Bio ang absorption sang mineral nga calcium nga nagabulig sa proseso nga platelet aggregation. Nga amo na siya nagabulig man, agod nga malikaw ang lawas naton sa bleeding kung ikaw na impektar sang dengue mga ka-K5. Ano pa ginahulat ninyo? Kinanglan naton nga mag-inom sang Klinika D3 Bio. Ang superfood supplement para layo kita sa dengue kag iban pagid nga mga pamalatian. Kung gusto nyo nga mag-ayo, mag-Klinika D3 Bio. Ang aton nga oras, alas 11:05.
Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon. Mga ka-K5, daw kadasig lang sang tiyempo. Daw kaangay sa isa ka baga nga amat-amat nga nagasigrap hasta nga nagadako kag nagkalayo. 3 taong haghahatid ng serbisyong totoo at may puso sa bawat Ilonggo. Ngayong taon, hindi tayo nagpahuli sa pagkalat ng mga naglalakihang mga balita at kaganapan. Inihatid din natin ang kampiyon na serbisyo publiko at kasiyahan sa Iloilo. Sa information nga nakuha natin inisyal, bumato siya, no? Siyang nagpakilala ang pulisya ng isa sa ka-pulis. Naginalantaw, pagpangimon ang motibo sang krimen. Mahigit 10 pamilya na ang ating nabigyan ng tulong sa ating corporate social responsibility na kampiyon na serbisyo. Okay, ito. Tama ako lagi. Hindi ako ka... Ano? Wala na ba? Tabos ako daw. Luha ko. Habi man ang pasko. Ngayon na kadaan ako na. Sadya ko kanina kabato na ako na. Daw ko, happy birthday. Sana malala ko na pasko. Diin man kami dalon sa amon pagpanakaton, ang amon nagipusoon sa pagserbisyo sa syudad kag probinsya sang Iloilo, magapadayon. Di namin kayo iiwanan. Tuloy-tuloy ang kasiyahan dahil kayo ang aming lakas at inspirasyon. Din tayo sa pagbibigay ng sorpresa sa mga kasintahan sa ating Valentine's Day Special. Ari na subong diri sa studio ang aton na lucky couple sa aton nga Valentine's Special K5 Feb Ibig. Upod naton diri subong si Ma'am Alexa and si Sir Jude. Good afternoon. Kami ara kita dira sang flower bouquet. Kami ara makita dira sang gift from Klinika di Alternativo Medicina and Wellness Center. After sina syempre of course ang aton nga prize tumataginting na 5,000 pesos. Noong Marso, inilunsad natin ang kauna-unahang bloodletting activity kung saan mahigit sa 500 na blood donors mula sa iba't ibang ahensya ng gobyerno at ating mga tagahanga ang nakilahok sa kampiyon na dugo para sa kapwa ko, kasama ang Philippine Red Cross Iloilo. Kampiyon sa serbisyo, dugo para sa kapwa ko. Halin sa aton pagulokdanay bilang inyo kabandera, subong nangin ka K5, salamat gid nga madamo. Sa inyo ginpabaskog, kagin painit nga pagsuporta, kag pagsali. Nagbago man sa pandinig ng mga Ilonggo, pero ang serbisyong may tatak puso ay nananatiling gabay ng himpilang nagbibigay saya at pag-asa. Binuksan din natin ang pagpapakitang gilas ng talento ng mga kabataang Ilonggo pagdating sa sayawan sa K5 Dance Showdown Competition 2024. Noong
Mother's Day, isang nanay naman ang ating pinasaya dahil sa ating handog na regalo para sa Mother's Day special. Anong mambal mo sa K5 News FM Iloilo? Salamat ko sa inyo tanan. Happy Mother's Day. Yeah. Mag-ina pa kayo nanay. Nagapapatuod lang ini nga bisan sa 3 palang katuig nga pagpangalagad sang kampyon nga istasyon. Nagbunga ini sang kampyon nga pagpalangga sa inyo mga tagipusoon. Ang karangalang ito ay alay namin sa inyo, mga kabandera namin noon, ka K5 na namin ngayon. Halin sa gamay ko, gusto ko gimagkat ako sa Disneyland. And because of Doc, nalabot ako nag-free. Mahigit 500 na tao mula sa iba't ibang barangay din ang nabigyan natin ng tulong at saya mula sa birthday special ng ating CEO na si Doc Ramil Uy nitong Mayo at noong nakaraang taon. Nagbigay din tayo ng saya at tuwa sa ating mga toda sa ating programang Ka-K5, Kaligawan sa Karsada. Ang kampiyon ng istasyon, K5 News FM! Mula sa simpleng tagapakinig ng ating mga balita at programa, sila ang nagsilbing katuwang natin sa paghagilap ng mga balita at pagbibigay ng tulong sa ating mga kababayan. Sila ang ating mga taxi patrollers, WVTC patrollers, K5 News FM Fans Club International, at K5 Solid Supporters. Ano man nga pagtilaw kung pagpanghangkat ang aton ginagyan, wala siya makatublag sa pangalan nga madugay na naton nga gintukod. Daw kasubong sang isa ka ayahay nga nagatindog sa mutlak sang adlaw tungod ang aton prinsipyo, dedikasyon, kag integridad ang magapabilin pilaman katuig ang magaligad bilang inyo matudtuod nga ka K5. We will be keeping the fire burning through the years. Dahil dito, hindi mapagkaila na sa lahat pa rin ng FM stations sa Iloilo, tayo ang nangunguna sa ating social media pages. Noong nakaraang taon, sa isinagawang survey ng Kantar Media, mula sa pang-4 na pwesto, nasungkit natin ang pangalawang pwesto sa most listened FM radio stations in Iloilo City. Sa ating isinasagawang in-house survey, tayo din ang mas pinapakinggan na himpilan pagdating sa FM band. Asahan ninyo ang aming mas pinainit na serbisyo publiko dahil isang malaking karangalan na kayo ang aming pagsilbihan, mga ka-K5. Ang ginpangluthang mga ka-K5. News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Night Watch, June Alojado, Kapulo, K5, Night Watch. Kabalik na mga ka-K5, diri sa aton nga pagpangalaga ng aton nga oras karon nakalabot kita sa 14 minutos na kaligad sa alas 11. This time, check na to ang mga detalye na sa mga balita na tipon sa ato sining mga patrol reporters. Ang mga balita ngayong batihan ang builog man nga ginadulong na sa inyo sa kaluan sa klinika DTX Coffee Mix, naka-cafe ka na, naka-detox ka pa. May chia seeds extract powder, may palaya extract powder, kag di sugar cane extract powder nga bastante kag puno sang antioxidant nga nagabulig ini para sa pagdetox sa atong lawas kung kita nagainom sang DTX coffee mix mga ka-K5. Amo ni sang natawag nila nga healthy nga coffee kay naga-cafe ka na, naga-detox ka pa. Check na to na mga detalye na sa mabalita na tipo sa patrol kung kita kay ka-K5. Aaron Lloyd Rifuyo. K5 Aaron sa Kampiyon nga Report. Stand by! K5 News FM. Kampiyon Report. K5 ang balita
din pati ay basa pa na may dali lang. Oh. Kuha na nay. Klaruhan ang signal ya. Okay. Tawagan kaliwat, no? Tawagan kaliwat. Galo signal mo. Ngita bisang plastaran mo nga mo niya permi mo nga signal magsulod kaya man. Ang iban nga mga reports daw mayuman nga si imo ya daw pigado. Ilisan guro na cellphone mo ay. Isan ta bag guro cellphone mo imo anta gaan ta guro sang inang Pro Max 15 iPhone. Okay, 5 Aaron, sa liwat, proceed. Okay, 5 John, do ang na preso tungod man sa illegal nga droga. Tungod nga liwat na dakpan sa gingkas nga drug bypass operation sa Zone 3, Barangay Kalumpang Molo, kahapon o kaginasang hapon, okay, 5 John. Kung sa din ang arestado, Moselias Bibe, 28 anyos, residente sang Anilaw, Iloilo, pero nagatiner sa Kalumpang sa balay sang iyang love-in partner. So, kay Police Captain Jimeno, ang OIC sa CDEU, kung sa rin kay 5 June na bakla ng subject ng isa ka plus 6 ang napatihan sa Cebu gamit ang 8,000 pesos nga bypass money. Na-recover dugang ang 24 pagid nga plastic sa illegal nga droga nga nagabugat sa ginabanta 120 grams kag 816,000 pesos ang market value. Base sa ilang monitoring ang sistema sa subject nagahulat siya sa tawag nga may pick-upon o kon i-deliver. May transaksyon siya sa Oton, City Proper, Haro, Molo, kag kung kaisa sa probinsya sang Iloilo. Si Alias Oliver, kag 5 John, nga napreso sa BJMP, Haro, ang source sang subject din payag ni Police Captain Jimeno. Nagako kung nakagwa ang arestado sa kaso ni illegal nga droga, pinagi sa plea bargaining agreement sang Disyembre 2025. Sa biyak na nga balita, gin patigayon nga drug bypass operation man sa barangay San Isidro Haro, pasado alas 7 kay nasang or subong gabi, no? Kung rin ang arestado mo si alias Arlene, 58 anyos, residente man sa nasamit nga lugar. Kung rin sunod kay Police Captain Marvin Laranyo, ang OIC sa Police Station 3, nabakla ni ang subject sa isa ka plastic sa 6 ng ginapatihan sa Cebu, gamit ang 1,600 nga bypass money. Na-recover dugang ang 4 pagid, no, ka mga plastic sa 6 sang ginapatihan sa Cebu nga nagabugat sang 5 kagramo kag 34,000 pesos ang market value. Nagapanginwala ang subject nga siya ay nagabaligya sang illegal nga droga. Karon niya na sa K5 June sa kustodiya sa Police Station 3. Kaya K5 June ang lamang ning nakakuha naton nga balita diri sa syudad sang Iloilo. Kaya nga balita nga durong gid sang Kaaluan sang Mighty C. Ang alkaline based nga vitamin C sa ranggit nga nagapabaskog sa aton nga immune system kaya nagapahilway sa aton nga lawas sa posible mga balatian. Ako naman si K5 Aaron Refoyo para sa kampiyon ng balita serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Number 1 kita, K5 News FM. K5 News FM. Kampiyon report. Nabatian mga balita kay informasyon nagikan na kay K5 Aaron Lloyd Refoyo. Nakadala sa aton oras 19 minutos na nakadigad sa alas 11. Time i-check man nato ang mga detalye naman sa mga balita nagikan kay K5 Kim Kaluyo. Ini may kang tanong mga K5 sa sining report nga drug cleared both silingon o nagakahulugan nga wala na sang nagabaligya kuno nga kag nagagamit kag naga-engage sa illegal nga droga ina suno sa taga DILJ. Mo gali na. Anong imuon sina kung pananglitan nga may nga hambal nila muna pero pag sunod nga may nadlaw may dakpanay sa barangay imuon sa DILJ. Kanon ang barangay nga nag-announce nga drug cleared sila. Kaya mga detalye sa mabalita upod kita kay K5 Kim Kaluyo. K5 News FM. Kampiyon report. K5 June ang atong ibalita no regarding diri sa update sa Lapsag Brato no sa may Concepcion City proper. Konsirin K5 June no tawag na gin paidalom sa check up ang ining Iloy nga lesbian 25 years old no para may baluan ang iya sining kondisyon kag for confirmation sa diagnosis whether mayara din man siya K5 June sa diferensya
sa Paminsaron. No? Kung madumduman, ginbilin ng inang lapsag na lalaki draya sa bahin sa Barangay Concepcion sa may city proper sa tung July 30. No? Kag accordingly, tigin tawag na infection nga kuno yang bata kay K5 zone tungod man balayang amo niyang pagbunag sa iya. According diri sa nanay kay K5 zone sa boarding house kani kuno gin bata ay ang iniglapsag kay K5 zone. Ang nanay napoy lang ang placenta. Ang nanay gali ni hindi gali taga dira gid no kundi naga-board lang sa dira nga lugar. Bali, naga-board ko no sa may Barangay Boulevard Molo. Pero sa kuna, dira gina sa Layada Tinera sa may Barangay Boulevard. O bali, napatay sang 2012 ang yananay. Kag lunsay nagkalapreso ang iyang mga magulang nga babae kay K5 Zone tungkol sa drugs. Okay. So muna nga siyang nabilin. Tapos nagbusong pa. Sa K5 Zone, adulti pa lang sa edad niya, sana yaga support siya kawalingon. So ang informasyon nga daw tumboy ni siya kuno? Tumboy ka K5 Zone, naghiro, no? Lesbian dito K5 Zone. So, may diferensya giman gawa sa paminsaro ng bata? 12 anyos pa lang, siya lang isaga pangabuhi? Bali, may upod man sa K5 Zone, sang napatay ang iyang nanay. Pero, sang nagliligad yung mga tinuig na preso, abing buhay, agad ka magulang ka K5 Zone, sunod-sunod, no? Pero, sang bata pa lang siya, nakabalo na sa blayan na maglibod-libod, magbarker-barker, kag kung ano pagidara para makasuporta kasi 5 doon, makakulo kaong taon. Kasi dito pinabayaan, manigawa ka kay 5 doon, hindi yaman bugid bala matatapan niya kaugalingon, hindi ko kaisa makapaligo, o kung dramulit ka kay 5 doon, nasa aton sila nga termino. Okay. Sige. Balik ka kay 5 doon, according ni sa iya, sang inbunag, ganyan lapsag, sa iya, sa niyang according house, o kung sa iya, ginatiniran, ginhaboy ako nun niyang placenta. Tapos, nagpangita sa isang lugar kung sali niya pwede ibutang ang ining laptag sa K5 John, no? Tisubong, kinadetermine pa whether balang kung confirm gani siya yung may diferensya sa paminsaron, so wala siya sa criminal liability. At tapos, ang CSWDO na ni ma-decide kung ano ang matabo sa bata ka K5 John. Tiyang bata na infeksyon, ginpa-hospital, tisubong mayo naman. Ongoing na kay K5 no, ang pagsekyara sa iya sining kondisyon. Pero sa nagliligad, todo tawag nga, mayo man ang pag-growing no, sang iya sining mga lawas, ang pagbunag sa iya. Pero because na tuod nga ginsubayan, wala ka K5 no, kag siyempre, ginbutang pasablay sa lugar na medyo risiko, sa kilid ng bodega, kag sa higad masandalan, kay K5 mayo lang kayo. Wala sa malapyan, no, so sining mga ito o pala ka K5 sa may lugar, sa may city proper. Okay, sige. So, importante, luwas ang bata. Kag ang Iloy, luwas man. Si Police Captain Melchor Tolentino, ang baliya nga sa iban nila, for example, victims of abuse or tawag na unwanted pregnancy ka K5 John, ang ining mga kabataan, ang makonsider no nga mga uncle kasi hindi nila deserve no nga tratuhon sila ka K5 John. Despite nga medyo problemado din kalibutan naton, pero deserve nila no. Mayara gani kita sa nagtawag lang no nga right to life kay K5 John. So tidi nang kwan subong man sa mga mabulig kag may mga mangga-attack man in kaso. Ang Iloy subong din anong natabo sa Iloy? Balik ka K5 John na under na siya no sa custody na isang CSWDO according to K5 John. So aram sa CSWDO of the nice luck bata to. I-observe siya na kay K5 John. Pero i-check na tanang latest diri kay Sir Tolentino, pero ang tinang latest tigin tawag na may naga-check man sa iya no nga taga CSWDO. Pero sa ila ito yung initial assessment. Medyo may dulog na siya ginman sa paminsaron. Kay tawag na kay inconsistent pa rin nung iya sining mga sabat kung isa medyo wala dito man wala ka K5 John ng mga linapahambal ya. Okay. Sige, amo na mga detalye kag impormasyon no nga madulong naton diri sa K5 Night Watch. Balita gikan diri sa patrol upod kay K5 Makoy SPH kuraman si K5 ni Montanya Kaluyo para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Karingawan sa Iloilo. K5 News FM. K5 News FM. Kampiyon Report. Nabatian mga detalye sa mabalita nagikan kay K5 Kim Kaluyo. Kadala sa oras 25 minutos na kaliga sa alas 11 this time. Yari na mga detalye sa mabalita. May kang tanan sining report nga maghambal ka nga drug cleared
nagakahulugan gali ina nga wala na kuno sa nagabaligya, nagagamit ka naga-engage sa illegal nga droga. Suno sa taga DILG. Yari madetalye sa mabalita upon kita kay K5 Alex Escalante. K5 Alex sa Kampiyon nga report. Stand by. K5 News FM. Kampiyon report. Ginatag ni Department of the Interior and Local Government o kon DILG Iloilo Province Director Engineer Carmelo Orbista ang kahulugan sang drug-cleared areas nga ginatumod sang Philippine Drug Enforcement Agency o kon PDEA 6 kasunod sang deklarasyon nga anom na lang ka barangay sa probinsya sang Iloilo ang wala pa na-clear sa illegal nga droga. Suno kay Orbista ang drug-cleared status ang nagakahulugan nga wala na sang drug personalities naga-operate, nagagamit kag nag-engage sa illegal drugs. Dugang pa sa natong nagakinahanglan pa nga i-harmonize ang mga data sang lokal kag nasyonal apang makita man ang pagpaninguha sang local government units, mga kabarangayan kag mga kapulisan sa Iloilo Province. Ang diri ginakalipay sang DILG Iloilo Province ang latest data nga nagasiling nga anom na lang kabarangay sa probinsya sang Iloilo ang wala pa ma-clear sa illegal nga droga nga tuman na lang kagamay nga porsyento sang kabugusan nga 1,721 barangays sa probinsya sang Iloilo. Ang ini nga balita ang ginadulong sa inyo sang DTX 500 food supplement agud makalikaw sa cancer, diabetes, hypertension kag iban pa nga mga sakit. Mabakal sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy. Ako si K5 Alex Escalante para sa Kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. K5 News FM. Kampiyon report. Katapusan naton nga mga balita, CSWDO naka-record sang 3 ka mga foundlings sa Iloilo City subong nga tuig. Yari mga detalye sa mga balita upon kita kay K5 Jenny Kauyunan. K5 Jenny sa Kampiyon nga report. Stand by. K5 News FM. Kampiyon report. Kay K5 June nakatala ang Iloilo City Social Welfare and Development Office o kon CSWDO sang 4 ka foundlings ukon mga lapsag nga ginabandonar ukon ginhaboy sang wala pa makilalaan nga mga ginikanan subong nga tuig humalin sang Enero tubtub sa bulan sang Agosto. Sa record K5 June sang CSWDO duha ang na-record sa bulan sang Hulyo sa diin nakita ini sa city proper area, isa ang buhi ug isa naman ang wala na sang kabuhi. Samtang ang pinakaulihing nga report K5 June ang nasapa naman sa Oñate de Leon, Mandurriao, sa tinalikdan nga Domingo, Agosto 3, kag wala naman sang kabuhi. Suno kay Merlin E. Gibson, Assistant CSWDO Officer, nga ang laksab kay K5 June sa gihapon ang yara sa hospital kag padayon nga naga-recover. Samtang ang duha ka lapsag kay K5 June ang gilayo na Manila nga ginlubong. Ginpahayag pa sa natungdan kay K5 June nga padayon ng ila investigasyon agud matumod ang iloy sang mga lapsa nga ginabandona. Madumduman man kay K5 June no sang tinalikdan nga tuig isa man kabuhi nga lapsag ang nasapuan sa sulod sa isa ka mall sa distrito sang Mandurriao nga nagakamang kagyara sa karon na sa paghinakop sang himata sang amo nga bata. Report nagikan sa Iloilo City ini si K5 Jenny Kauyunan para sa Kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. K5 News FM. Kampiyon report. Rekomendahan ta kamo sang extend food supplement for men para nga makapanamit kamo. Pero wala nagakahulugan nga kung mapanamit kamo kag kung magbunga ang ginapanamit nyo, ipanghaboy-haboy nyo. Dapuga. Ay, blah. Nambala na kamo kung magpanamit kamo gani, ikuan nyo man, isagura nyo kung magbunga gid man na kay mga anghel na. Di kayo ginapang-wigit nyo inyo. Aton nga rekomendasyon ni para sa mag-asawa ha. O sa mga magnubyan ni panipwede. Sa mga mag-asawa, inom na kita sang extend food supplement for men para sa mga kalalakinhan nga naga paloy-paloy na si Manoy. Para magbalik ang kakusog, magbalik ang kapagros. May makakaglabuwas ka nagabulig para sa manami nga sirkulasyon sa dugo. Nagahatag sang extra energy sa atong lawas. Nagabalik ato sining kababataon. Ang aton sining performance nagabalik.
Gamit kita sang X10 Food Supplement for Men, produkto sang Klinika de Alternatibo Medicina and Wellness Center ni Doc Ramil Oy. Mayang gabi sa iban pa naton nga mga tagpalamati sa aton nga mga viewers sa tagan tanay sang sang Tiyempo ang ato sining nga mga followers nga ri pa di subong nga tagan ta hostisya si Raydan Gutierrez Diguma. Good evening idol. Siling niya to sa kay Christine Gardosi. Good evening. Pare Nixon Tahom da sa Bacolod. Mayang gabi. Kay Ray Casio. Good evening sir idol. Live from Buena Vista, Isabela Negros Occidental. Buena Fiesta gid man. Isabela Negros Occidental. Kay Raydan Gutierrez Diguma, hidlaw man ko mati sa idol ko ba? Sa kay Ray Casio, good evening Lori Abadonio de la Cruz. Good evening idol, pa-shout out sang happy birthday sa kay Mary Mi Deriada sang Rosario Dumangas. Sa kay Atansky Asibuke, idol, ara ka naman da sa K5, dugay ta ka na pangita, dira ka na gali. Duwa na taktuig de. Way patimok maan. Darwaro tatong tuig de sa October nga dyan, madarwaro ko tuig. Sa kay Gerald Tirol, sila nga idol, shout out sa kay Putot. Sa kay Al, good evening. Kay Rosie Diaz Gamayaw, good evening idol John, shout out. Sa kay Francis Lapso Laguda, ikaw talagang idol ko. Aba. Sa kay Shalongo Baki Jan, good evening. Sa kay Nunoy Diyos ko no. Sa kay Jobert Carabuena, good evening. Binja Storias, Florenda Cadavero, good evening. Thank you so much sa inyo siling nga pagpag-upo diri sa ato siling nga pagpangalagad. Away kita Tiyempo diri sa ato siling nga pagpangalagad sa ngalan sa bilog nga puwersa sang K5 News FM Iloilo. Ako naman yung ka K5 June Aluhado Kapulot para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Number 1 na kita, K5 News FM. Kampiyon sa balita, kampiyon